Mayong hapon naman sa itong sa mga pinalanggang mga tagpalamati. Welcome naman sa itong sa Webes nga edisyon sa This is My Life, Nobyembre 10, tuwing 2022. Siyempre, upo naman ang inyong kubos nga lagad si Tita Wilma Sugaton, upda na kita tubtub-tak na stress. Dira sa inyo mga lilisuan sa mga radyo. Ara kita nag-up the na sa 684 kHz kag sa mga naka-online naman, yes, up the na kita pagi sa FB Lives, sang Facebook page, sang Aksyon Radio Bacolod. May chat room dira para sa inyo mga mensahe, reaction, suggestion, piece of advice sa itong mabasahan nga sulat sa sininga hapon, sa inyo man panugdaon, sa itong sininga mapalabot nga mga pila ka mga informasyon. Siyempre, sa itong man tag sa ka-zodiac sign, para sa itong tag sa ka-horoscope. Ara man itong text hotline, ha? Sa mga ara sa ilang mga radio dira, pero may cellphone. Gusto lang nila magpadala mensahe sa itong text hotline, ara lang 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ay, dumangat si siya. Panyaga na anong sudan, panyaga, okay lang? Kumusta ka mo dira? Especially sa itong sini mga young ones. Wala na bala nagahuben upod kay Tita Wilma. No, ara lang kita iya kinanglan maghihum-yuhum lang. Kinanglan no neton nga mangin manayanayang ato nahong ha. Ato nawong. Kinanglan lang gid nga maghihum kita bugos nga adlaw para mangin maayo ang aton dalagan sang paminsaron kag balatyagon. Hindi na magpalibog hagay kada palibog sang imo iyang salawayon, hindi na hindi pa paligbing mga salawayon mo dira. Ilabi na sa mga lola kag lolo, kinanglan relax lang kamo. Tita kag tito nga dira sa puluyan nga nagapabilin. Yes, sa Iloy ukon amay man nga wala iya sang trabaho kundi sila ang in charge. Kinanglan sa sulod sang panimalay, hilimuson. Okay lang kag sa iban dira nga sa mga merkado na sa ilang mga balaligyaan, kapihan, kalanan, whatever, basta nagaupod sa This is My Life sa kutob sa malabutan sang aton paglingaw sa inyo sa sininga hapon. Maayong hapon na. Pero kamustang dalagan sa inyo panahon dara, na? Kundi man kamo nga bahin sa isla sang Negros sa duwa ka mga probinsya kag central nga bahin, kag dira man sa tabok dagat to, na? Kamusta dira sa apat ka mga probinsya sa tabok dagat kag sa isla man sang Gimaras magluwas sa Panay. Okay lang na siya ya Tita Wilma, ya importante of the night naman ta. Pa mo kay na balahaw. Diri sa amon kun magwa ka, medyo maayad-ayad man ang kalangitan, na? Maayad-ayad man ang kalangitan pero do nagasamay gid ang galom nga balantayan sa tiun sang kahaponanon kay kun hindi ikaw maayo kag mawisikan ikaw sang taliti agoy-agoy gid sakit sang ulo. Sipon tupa mo trangkaso. Anyway, sa update man sa aton panahon kung maghatag malang tayo focus diri sa aton sa Western Visayas dala na dang aton ya probinsya Negros Occidental kay iban nga bahin sa aton sinipungso dala na kita may pagulugal gid man tubtub magalumon ang aton sinipanahon 24 hours a day sa karon iya nga adlaw sang Huwebes. Ina tungod sa ano gani Tita Wilma, tungod sang easterlies kag localized thunderstorms. So, buot silingon, may ara gidya panalagsa nga pagwisik-wisik sang ulan or talithiman. Ti hinay-hinay lang da. Pero hindi man malikawan nga may ara gin man mga weather system iya nga ginasaligan nga among maka-trigger nga maka-develop sa kang makabuo ang ulan sa bugos nga pungsod sa aton sa niya Pilipinas, kinahanglan lang. Pero dito sa may Mindanao, ITCZ to ya, nang ilang mabatyagan, Intertropical Convergence Zone. Pero, gakakibot ka mo kun aga ay, na? Gakakibot ka mo kun aga, abinyo aga, pagli. Adlaw na, dugay-dugay lang kumabangon, nagkakadulong pa man. Pagalikat-likatan lang. Ay,
alas 6:15 na gali. Kote kon may estudyante ka gapisik ka, di ba? Na gapisik ka kay tigahingagaw ang imo estudyante. Kung nami man ang tulog baw ayawan ka pa ulo-ulo nga magbangon kag magpaligo kag kinahanglan gid pa pamahawon na kay subong mga kabataan. Hindi na ko makaon busog pa ko lakat lang ko sa school hindi ginaton pagpasugta na kinanglan may something gid nga unod ang ila tiyan. Ha? Panumdum talang na sa aton dira nga mga in charge sa aton mga kabataan, especially sa aton mga estudyante. Kag sa mga ginikana naman nga nagatrabaho, kabalugid kita kung do ano kamo kasako, kaano kabudlay para sa inyo bahin. Pero tungod, responsibilidad sa tag sa kaginikanan, ang aton tag sa kapamilya, no choice, go gihapon. Ha? Te, karon naman nga adlaw, ano naman ang ma-impart ni Tita We sa inyo? Ay hindi, ning isa lang ka magamay, yo. Magamay lang gid nga impormasyon para nga makalikaw kita sa kung ano man nga masakit. May ara gina yung mga tawo nga way naanad mag-inom sang bulong. Inang bulong bala nga ginatawag naton, inang ginabakal naton over the counter o kung sa mga butika, no? Inang mga tawo nga feeling mo na hadlok na sila mag-inom na ano pa kung anong ginabatsyag nila, tubig lang gid na yang ila ginainom. Para sa ila masilin sa para yatawi ka likaw ka sa kung ano man, inom ka lang bala tubig sa bilog ng adlaw. 8 to 10 glasses a day, depende man sa health condition. Pero ti kabalo naman kita, na kabalugid kita yang ang aton lawas, ano gani? Ang aton lawas, 74% water, di ba la? Ang mga muscles naton nga ini, 75% man ang mga muscles naton nga may tubig ina. Na? Bisan ini mga matigaan naton nga mga bones, ini mga katulanan naton. May ara pa ina 22% of water. Di hamakin mo ya. Hamakin mo na ya, na? Muna kaysa do hindi ka balawag kayong chinde kun nga ang kadamo iya sa mga pariho naton, na especially mga Filipinos, hindi yan mahuyugon mag-inom tubig. Di ba la? May ara ginaya, iba niya mainom lang na tubig kung may kaunon. Mainom na sila tubig kung tapos pamahaw, tapos panyaga, tapos panyapon. Pero may iba naman kita nga mga kauturan. Nga ba, dugay-dugay lang alikat, yung iya tubigan wala na unod. Ang ila tubigan, kay na-use sila sa pag-inom sang tubig by and by, something nagatrabaho or something, ano man ang ila siniginahimo. May ara da, umasiling na, pero actually, mag-inom ka lang tubig kung magkaon ka, kabugusan, kulang na mo, kulang na. Kag-abi ninyo, may pila ka mga masakit nga pwede naton malikawan. Kung kita nagainom sang nagakaigo nga tubig, kag nagahatag kita supply sang nagakaigo nga kadamuon sang tubig sa aton lawas. Isa na dirang kidney mo, sakit sa bato. Kaya kita yung kidney, bato na sa atong lawas, di ba? Hindi ka gusto, tubuan sang bato, so kinahanglan, dugay-dugay inom ikaw tubig. Amo lang kasimple. Kaya nga, ang ginahalinan sang bato sa bato, bato sa bato mo, ang butsilingon na bato sa kidney, kaya ang kidney is stone mo, na? Para malikawan ang kidney, ang bato sa kidney, kinanglan inom ka damo tubig. Kung nga nagamat-amat na sa porma, magluwas sa ginikaon mo, kulang ikaw tubig sa lawas na. Tungod, kulang ikaw tubig sa lawas, ang tendency na-notice ninyo, naga-yellowish, nagasiri, bala, ga-dark ang kolor sang imo siniihi. Kag tungod, hindi yan makaagwasa masyado, matlugdang na to sa sulod. Nan. Once nga maglugdang na inang ihi naton kay tiwala sang enough supply of water nga makailig pagwa, maglugdang na sa mo na siya mamat-amat pormas. Mamat-amat na sa porma kag maging bato siya. Gani kinahanglan halong lang. Kay base kung bala magdiretso sa kidney failure, once nga gani hindi na dako ng problema sa imo kidney, amo na ang umpisahan sang masuggest ginayang doktor. Kinahanglan mo ang dialysis. Ti gusto mo? Syempre hindi, no? Kay kabalugid kita nga kung maumpisahan na ikaw sa pag-undergo sa dialysis nga ina,
lifetime na siya, no? May ara man kita mga kauturan nga wala sila naga-undergo dialysis pero may mga medication ti medyo mahal-mahal inaya. Ara pagyed kung kulang ka tubig sa lawas, kulang ikaw pili ka pala inom tubig, ano pagyed? Infection sa ihi amo na ginatawag naton nga UTI. Gusto mo magka-UTI? Siyempre hindi. Kung kulang ka tubig, dasig ka, tapikan sang infeksyon, na? Dali. Dasig ka ma-infeksyon, Tita Wilma, di ba? Kung kulang ka sa tubig, ginabusisaw ikaw. Butil nga kung busisawon ka, kulang ka, abi imni. Tuwad ginman, kung busisawon ka, imnan mo lang na dugay-dugay tubig, pinaka the best gini, tubig sang butong, di ba lang, mo nang ginahambal nila, pero naka-experience naman kita sina. Kung ginahilanat ka, abi mo kung maghagay ka dugay-dugay inom tubig, nagabulig ang tubig sa pagpanubo sang kainiton sang imulawas. Tungod nga, makapangihi ka, so ang init, nagaupod man sa ihi mo pagwa. Kinahanglan kung may ginahilanat dira, paimnon gid tubig, dugay-dugay. If not kung magusto niya juice, mas nami pagid, kay may vitamins pagid nga makuha, na? Paimnon mo juice, dugay-dugay, para nga ang init magupod sa fluids nga magwa. Ubos sipon trangkaso, kinahanglan gid, inom kaman tubig na. Kay ang nagakaigo nga tubig sa itong lawas, kung ikaw ginasipon, ginaubo, may dila pang kaso, nagapalasaw ina sang imo plema. Right? Nagapalasaw sang imo plema, kag nagapailig sang imo sipon pagwa. Sorry sa mga nagakaon liwat na. Kag madasig ang imo pag-ayo. Kag inmaara pagid para malikawan ang pagpalang aslong balas ang imo nga chan. Hindi tawi, sulok-sulok. Kaya ang chan is different mo sa sulok-sulok. Sa babaw-babaw. Amo na siya kung kulang ka man tubig, makabatsyag ka. Sakit imo sulok-sulok na. Di dako iyang mabulig sang tubig para nga matinluan, mahugasan ang acid sa imo sinisulok-sulok. Kag sa imo pag-inom sang tubig, abi mo mabuhin-buhinan ang imo ulcer, malikawan gid sa pag-angkon man sang ulcer, malikawan mo nga maimpatso ka, malikawan mo man nga magsakit ang tiyan mo, kay nga, abi ninyo mga anak, mas gusto ya sang aton tiyan, malabaab nga tubig. Why not try, na? Ang iba na use na sa malabaab nga tubig. Kanami, kung magbalon ka, kung may ara ka tumbler, gani nami, pagid ko ng balunon no sundod dira, is labaab nga tubig, kay ganami imuya pamatsyag sa tuod lang. At kung gusto mo nga magpagsika, mag-strong ikaw 24/7, abi mo kung kulang ka sa tubig, mapagsika, may energy ka, syempre wala. Luya lawas mo, di ba la? Luya lawas mo, wala ka kuso, wala ka energy. Ay labi naging amuning panahon, nga kapaang, matsyag mo ay Ginoo ko kag Diyos ko na kinanglan. Kung mainit ang panahon, dapat dugay-dugay inom tubig. Hindi pag-irason nga damo man kung mag-inom tubig. No. Kinanglan bisan jutay-jutay lang, dugay-dugay inom tubig. Kung nagasakit man ulo mo, pwede mo man na malikawan ganyan, di magsakit ulo mo. May ara na factor sa sakit ulo kay nagutom, nalipasan sa pagkaon, ha? Pero makabuligid ang pag-inom sang tubig sa pagdula sang kasakit sang ulo mo. Or either bisan, atakiyon ka sang imo migraine, kung may migraine ka, ay dasig lang na iyan, di ba? Dasig lang na inom bala dugay-dugay tubig, kag ipiyong mata mo kung gataki migraine mo, kay dugay-dugay na, gagan-hagan siya. Nakayuhom ka na dayon. Isa pagyan. Kung gusto mo pagin mag-slim, kung pala inom ka tubig, sila dito, tambo ko yung gani, kung pala inom ko tubig, hindi ka gani mag-inom cold water, gisa may ice pa, kaya magkapadugang gina. Nami, mag-inom ka tubig, kung gusto mo mag-slim or mag-lose weight, antes ka magkaon, among pag-inom mo tubig. Let's say may dugay-dugay, manyaga ka na. Dugay-dugay, manyapon ka na, or dugay-dugay, mamahaw ka na, pwede ka kainom 1 to 2 glasses of water. So, feeling mo nga daan, daw full ka na, di ba daw puno ng tiyan mo? Tigyutay na lang kaunon mo, mabatsyagan mo, isbusog ka na. Kung mabatsyagan mo nga, daw busog ka na, syempre, kundi jutay lang makaon mo,
Hindi na makapatambok ang tubig, pagkaon kag sobra-sobra naton nga pag-abusar sa lawas tabela. Wala sa lugar nga pangaon, nay, isa pa ina, di ba la? O, para pagin nga magwapa ma, gwapa pa more, gwapo pa more, inom ka man dugay-dugay tubig. Importante gid ina sa tanan, di ba la? Amo ina iyang beauty secret sing mga dermatologist na. Kami ada isa ka dermatologist gina nga naghamal. Sikreto niya kanami sang iya skin, although hindi siya that much gigagwapa, pero kanami sang iya skin na ang auraya kanami kay pala inom siya suno sa iya sang tubig. Amo nang iya sikreto na kay kun kulang ikaw sa tubig, ang imo mata gapalanalom notisya ni bala kung ikaw gapalanalom imo mata kung kulang ka sa tubig, tapos ga-dry imo skin, no? Naga-dry imo skin, nagadamo man ang nagadamo man ang ukot-ukot ang folds bala kunot-kunot. Gani inom tubig para magkinis kag huben ang imo sa skin lantamon, ha? Pero balang nga klase sang tubig nga aton dapat nga imnon, ara naman siya na balang nga klase sang tubig ang dapat na iton nga imnon, kabalo ko nga medyo mahal gid man kay halo sa aton na subong ang tubig nga ginainom ta, ginabakal ta. Hindi na libre ang tubig, magluwas dira sa mga lugar nga sa din matinlo, mabugnaw ang tubig. Dira sa mga springs, di ba? Sa tuburan sila nagakuha sa tubig nga ila sinigina inom na. Kabaluman kita, diri pareho sa atong dari lugar, mahal ang tubig, tagpilang galon, 30 pesos. 35 pesos ang isa ka galon. Magluwas lang sa iban nga nag-promo nga mabakal ka 3.20. May ara 3.20 tawi ako. Hindi mabakal ka 3, may libre nga isa. Dum nga amo na bala. Pero kinaglan halong-halong man kita, wala ko gahalit sa inyo dira negosyo. Pero sa mga negosyo sa mga refilling station na kabalugid kita pa lang abuhian ninyo ina. Pero make sure man nga safe ang inyo ginabaligya nga tubig nga hindi man kita makahalit sa aton mga bumalakaw, sa aton mga consumers. No? Kinanglan pwede ka mainom bottled water, pero tagpilang bottled water, no? Tag pinakagamay pila 13 pesos. Or if not may purified water, pinakamahapos kung mauti ka lang, pabukal ka na lang tubig na. Pabukalan mo na lang tubig para nga hindi ka makagastos ang dako. Galinti kung ang imo da nga lulo, ang imo painitan da. Malmal wala uling, malmal LPG, no? Pero kinanglan make sure lang nga ang tubig nga ginainom naton safe. Safe. Kung ginasalod sa gripo, I don't know kung safe, ina. Kaya kung kaisalain man ang kolor, sang masalod mo. Kaya kung gisagasalod ka, abi mo nami na, ang kolor yan ni daw, lasaw na ning hatsahaw. Kung magpaligo, iba nagpaligo, daw tsako, no? Siling nila, daw coffee with cream ang ilat sa tubig, but they don't have any choice para makakonsume nila masayang tibayad ta husto hindi ka na magsigwet itawe. But anyway, importante is ang tubig nga ginainom naton matinlo. Matinlo gyan. Siguraduhon ta kung alang-alang man lang pabukali para nga sigurado ikaw. Hindi lang para sa imo kaugalingon, kundi para sa miyembro sa aton pamilya, kag para gid sa tanan-tanan. 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Ito na Dr. Pinoy Squad. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay, sa mga naka-online dira, dali gila, abaw. Ha? Kamusta lang dira mayong hapon sa inyo? Hello, Sir Meleli Uligo. Nasalamat gid kag maayong hapon. Ara man si Ma'am Ana Sinoro. Ha? Mayong hapon, Connection Wilma. Ginatamyaw man ni Sir Meleli Uligo. Ha? Si Ma'am Vanessa Stark kag Document Mayo Chinky de Legdon. Noel Amar. Kag si Sir Alex Montesa. Salamat gid, Sir. Gasigabong sa Radyo Tawe, tamyaw lang please. Sa radyo diri sa Hacienda, Pilar E.B. Magalona. Sa online ko nagwit, bawiun ko lang nakaroon, sir. Ano? Mainit din ang mamana sinoro sa La Carlota. Yes, the sun is shining in La Carlota City. Mabira naman ni karon dulo. Imo kay ginasugpunan mo, bimo ano pa. Good afternoon, Action Tito We. Greet lang, happy birthday. Luwi naman damong happy. Jose Heherson Lapinig. Junio from Stone Heaven, dira sa Stone Heaven, Granada. Salamat gid. Happy birthday sa imo Jose Heherson Lapinig Junio, na? Munina gapamati kay Tita We sa Oriarte Subdivision, na? Dira sa La Carlota. Corns Gariando mayong hapon. Kay gapamati ko no sa programa ni Teta Wilma sa may dira Kalubang, Ilog. At sa mga taga Kalubang, Ilog, mayong hapon kag kay Joanne Nicor. Ari lang ko gapamati sa imo. Wow. Ikaw naman, Carl Kenneth Kenyete. Yes, always. Adlaw-adlaw ginatamyaw ni Tuto Carl Kenneth. Ang mga taga Barangay San Jose, Ibi Magalona. Sila ni Mars, si Sarah, si Flor Verge, sino na? Si Diday, relax ga pamati kay Tawe. Salamat. Dennis Tabianosa, agapanggunting, gapamati man. Salamat gidan Ana Zinoro. KJ Cristobal Nueva Bleaches, mayong hapon lang sa imo. May damo man nga salamat. Sa barangay, sa mga barangay kag sa La Carlota sa Pilar Compound,
ga-monitor na. Ray Flores Baryoga, yes sir, good afternoon. Ga-monitor lang daw sila sa DSB sa may Barangay Pandanon. Aha. Amon tubig sa tuburan, Tita We. O, pahisa-hisa lang. O, paila-ila si KJ, na? Nami yung tubig sa tuburan mo sa tuod lang, in fairness. Si Ma'am Ana, gabay gid ko purified water sa pharmacy. Basta may mga health conditions, okay, gina, Ma'am na? Tamyaw lang dira, Ma'am Weng, sa Daan Banwa, Victorias, Negros Occidental, from Roger Abacaro. Salamat, kid. Okay, relax lang daan, kay iba naman karon, balikan ta naman ang aton greetings. Relax lang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggado so nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano? nagpadala siya ng Ito wala. Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Para sa Huwebes ng edisyon sa This Is My Life, Nobyembre 10, tuwing 2022, 45 days, it's Christmas Day na, no? Pag after 45 days, it's Christmas Day na. And 52 days, Happy New Year naman, kita. Kag i-welcome naman natin ang year 2023. Okay, kamusta na da? Nakatindog na ang inyong puno sa sulod sang balay. Ang inyong Christmas tree, pamo kay na malaw. Hindi kinahanglan gid na nami ya may Christmas tree mo, di ba to Alas 2:09 na Action Radio, Philippine Standard Time. Dali gid lang. Sa ito na text hotline, abe, mayong hapon. Greet ko lang sa mga anak ko kay Glenn Jr., Julian Glenn din, kag sa iya bana nga si Glenn Sr. Aba, love yagid ko na. Ang nagatamyaw imo asawa, si Mama Eden of Barangay Tapi 0668, Tita We, mayong hapon, sa tanan nga taga-aksyon, abi mo tawe, gapamatigid kami sa imo programa. Ti palihog bitawe tamyaw. Sa kaadlawan ni Henry Memredo sa iya ika-64 nga birthday subong, ay nagapanamyaw ang tanan niya nga pamilya pa mo kinabala. Well, anyway, happy birthday, Henry Memredo. On your 64th birthday. Wow! Halin ina sa imo bugos man nga pamilya. Kay Krisa Joy Cerveza, Krisa Joy, happy birthday. Greetings halin gina kay Nanay Letty, no? Kay Nanay Letty, kay Mama Ik, kag sa ila dira tanan, no? Salamat gid. Tita halunggid bago sa ti. Okay, 0197 kay utod imo message, utod lang ang nagsulod. Mayong hapon tawe, tama gid panyagat. Abaw. Ginataan nga utan, padalon don ice. Soya milk, Tatay Tony. Tatay Ton, salamat. Gid 8220. Kanami sang imo paniaga. Sa Family Domyo, good afternoon dira. 6989. Sa may San Teodoro Binalbagan. Sa amon diri special child, baby girl. Baby girl, good afternoon. Salamat gid sa imo ha. Every afternoon, ara ikaw nagaupod. Kay Tita Wilma diri sa This Is My Life. Kay Ma'am Monica Domyo, kag kay Sandra Lexus. Junjun Lambatin, Junjun Lambatin Domyo, sa pagkabantayan, sa may kabangkalan, madamo gid nga salamat. Okay, balikan ko lang na karon mga greetings nyo sa atong text hotline kag online. Sir Meleli Uligo Kabaluko ay kada sa barangay, sa dinto, sa Hacienda. MH Del Pilar, check na sir, sa may Ibi Magalona. Nabasa ko ng imo message kay Ina. Alas 2:11 na, yes, relax balatawe. Mabasa na si Tita Wilma sang aton sulat para karon nga adlaw. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, itong letter sender sa sininga hapon, si Inday Lloyda
no? Si Inday Lloyd sang Kabangkalan. Okay. Siya nga aton sender karon ngapon bo ara sila gali ho kay MM madamo gid nga salamat ara sila nagaupod karon nga hapon dira sa may ubos kay Wawa Dayday aba sa payag kuno kanday Chayleti. Yes, so kabaluta may birthday kamo dira subong. Krista Joy, happy birthday. Atun basahon ang sulat para karon niya nga hapon ginpadala sang taga Kabangkalan gapitawag kay Inday Lloyda. Ang iya sulat nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kabay nga ara ka lang sa maayo nga sitwasyon. Ay huugid ara kay mabatian mo. Kumusta man sa tanan nga mga taga-Action Radio Tita Wilma kag sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life. Gusto ko lang i-share ang natabo sa akon kabuhi kag ginahinulsulan ko gyud. Ako gali si Lloyda. Hindi ko tuod gid man nga ngalan. Isa ako kamasinulundon nga bata, Tita Wilma, kag palangga ko gyud ang akon mga ginikanan. Gani bisan kontra man sa akon balatyagon, ginsunod ko gid ang gusto nila nga magpakasal sa lalaki nga may kwarta nga gusto nila pero mas may edad sang sa akon. 10 years ang iya na magulangan. Luwasin na tita, hindi gid man siya gwapo. Pero ang hambal sang parents ko, mabuot siya. Ako naman nagpati, kag nagpasugot, nga mapakasal. Ginkasal kami. Pero, nagsala ako, Tita Wilma. Oo, ginaako ko. May kwarta siya, tungod negosyante siya. Pero hindi siya gwapo. Kag hindi siya ang type ko nga makaupod kung ako na ang iwag sang amon puluyan. Nahambal ko sa kaugalingon ko nga mas maayo pa nga nagpamana ko gwapo tungod kabudlay gid batunon nga amon na ang itsura niya babaydor pa. Siling ko gani sa self ko maayo pa siguro sang una kung wala ko ginsunod sila ni mama kag papa ko. Kay tita, honestly, hindi gid ko happy sa life ko. Nga wala ko nila ginpabayan nga magdesisyon para sa lalaki nga gusto ko kag naluyagan ko nga agin pilit gid nila ako sa gusto nila. Tani no, namoy na hambal niya, tani no, wala sila nagpasilabot. Kalain pagid gali kung piliton ka nga magpakasal sa wala mo naluyagan. Kag ang lain pagid Tita Wilma, kay abi ko anay mabuot siya nga lalaki. Ti subong ang ending, problemado gid kuya. Duha na amon bata. Kag hindi ko matake ang pagpangbabayi sang bana ko. Gani gusto ko siya nga bulagan. Pero husto bala inang ginaplano ko, tita? Mamatigid ko sang imo advice. Diri lang kutob. Salamat kid sa pagbasa. Lloyda sang Kabangkalan. Okay, sa imo Lloyda, una-una, maayong hapon, madamo gid nga salamat na sa aton man dira mga palangga nga mga tagpalamati, mga ginikanan, na mga kabataan. Kung may makarelate dira,
Na, kag kung gusto man ninyo mag-share sang inyo opinion para sa aton sa ni letter sender, mga maayo lang na hindi kita mag-comment or maghatag sang aton opinion nga pasaklaw sang iya nga balityagon tungod para sa iya sa karon nagaproblema pa siya ti dugangan pa naton syempre hindi no. Okay, katuan na ton as si Inday Loida na una-una sa tanan Inday Loida sa liwat, salamat kag maayong hapon. Ginadayaw ni Tita Wilma una ang imo pagka masinulundon nga bata sa imo mga ginikanan. Ang mga kabataan nga masinulundon nga wala nagareklamo pareho mo, talagsa ka na lang na makakita sa karon. Hindi ba lang mga ginikanan? Talagsa ka na lang makakita subong sang kabataan nga masinulundon sa ginikanan. Ang mahamba lang ni Tita Wilma sa problema mo, Inday Loida, ara ka na sa amo sina nga sitwasyon. Na? Hindi lahog-lahog ina nga sitwasyon. Kasado ikaw sa iya, sa grado nga commitment, nga hindi lang basta-basta nga kung gusto mo mabulag ka. Ilabi na gyud nga may duha ka mo kabilog nga bata. Ha? Duha ka bilog inyo bata, pulo pa mensaron mo. Kung magbulagay ka mo, ha? Bulagan mo siya, masarangan mo ayhan, nga suportahan ang kabataan mo. Ha? Kabudlay nga makigbulag ka pa sa iya, mayo lang kung wala pa ka mo bata. Kung ikaw pa lang isa, kay kaya mo na yung kaugalingon mo, bisan magkainano, di ba? Amo nga magkamapiling sa desisyon nga, amo malang nagaling gusto ni mama kay ni papa sa akong pagkatapos, amo malang galing na, pala babaydor, amo na bala na, tapos sila niya hindi pa gwapo, hindi ko lang paghambal, amo naging gamit ko nga term, hindi siya gwapo. Kaya ang term gidya nga iya nga ginagamit, balaan nyo na ako na nun na. Hindi ko na kaya pag ihambal ka tito, wedong mamo mo na mo. Hindi, gusto ko lang magkadlaw gamay. Okay, sa nahambalan ni Tita Wilma, ang sitwasyon is amo ina. Problema para sa imo. Hindi ba lang Day Loida? Pulo pa mensaron mo lang, ano ang mangin kabuhi mo kung makigbulag ka sa bana mo nga ina, nga may kwarta, nga negosyante, pero hindi gwapo, suno sa imo, tapos gi mo pa nang ginhimo iya sa imo, paminsaron mo kung anong amaabtan mo, kung magbulag ka sa iya, upod ang imo duha ka bata, ano ang imo kuhaan sang inyo kinahanglanon? May trabaho ka? Di bala siling mo wala. Okay. Kag nagasalig ka lang sa iya, right? Okay, kabudlay gid. Pero sa sitwasyon mo subong, nga masiling ka, amo ni siya, babaydoro siya, amo na. Maligad lang na iya kay kalabanan gid man. Ay, nadazarly kalabanan, no? May mga amo sina nga klase sang mga bana. Di ba la? Nagabisyo. Nagapangin babayi. Kung baga makasiling tabala, nang ginahimo sang banda mo, pampalipas oras lang sa iya, kay nga, damo siya mo, may ginauyatan siya nga kwarta. Gusto lang niya siguro i-enjoy nga kaugalingon, pagi sa mga babae nga ina. Maabot gid ang adlaw, nga mabatsyagan niya ang kataka. Kag matarong gina siya. Wala na imoon mo. Mapansaran niya nga, ay, may asawa ko gali. Ay, may kabataan ko gali. May babayi ko gali agin pakaslan nga mong iloy sang akong kabataan. May pamilya ko gali iya na. Hindi tayo mapaktan ang dalagan sang panahon. Maabot gid ang tion nga matak-an siya kag magatarong siya. Marialisarya nga isa gali ako kapamilyado nga tao, hindi ako dapat mag-enjoy. Kay hindi tanan diri sa kalibutan permanente. Tandaan mo Inday Loida, ang tanan may katapusan. So diin ginabala kag hasta diin ang iya sina ikasarang sa mga amo sinang abisyo. Kag masiling lang kita abi, wala ka na da choice kay ti gin-surrender mo ng kaugalingon mo sa iya, kasado, kumunting iban masiling, di pwede malang na yataw, importante yang makabulag siya mo na yes.
amo lang na ang solusyon how amo na bala. Ang pahambal ko lang kung kasado ang mag-asawa sa simbahan, nabindisyonan sang pari, o kung ano man nga sektor, ministro ninyo or pastor ninyo, ginbindisyonan nga updanay, magaunungay, sa sa kapiutan, kag sa kalipayan, in sickness, tanan-tanan na lang, unungay iya. Din gina mapadulong ang tanan man. Ang mahambal ko na lang gid sa imo, dugang isa, pangamuyo. Ipangamuyo mo lang siya permi. Pray mo gid siya permi kay Lord, san o pa ni siya mabag-o man. Lord, san o pa ni niya marealisar nga sa lang ginahimo yaman. San uya pa mabatyagan nga sala ang ginahimo niya sa amon sang iya kabataan. Ang pamensaron mo subong niya inding kaugalingon mo. Inday Loida. Ang hindi yang kaugalingon mo, kundi ang pamensaron mo ang kaayuhan sang kabataan mo. Dira ka dapat mamensar sina sang madalom. Kag dira ka mamensar kung anong himuon mo. Bala may dapat ako isakripisyo o kung padayunon ko ang desisyon ko nga makigbulag sa iya. Since nga namangkot ka kay Tita Wilma nga gusto mo makigbulag sa iya, ako mahambal ko hindi, day. Kay mayo lang kung ikaw lang isa. May kabataan ka, duha pa kabilog, wala ka pa trabaho. Paano mo ina matustusan tanan? Ang hugot nga pagpangamuyo, among dapat mo himuon. I-pray mo kay Lord, nga magbago siya, masanagan ang pansarin niya, kag ang importante, wala ka ginakulang sa pangabuhi mo. Especially sa kinahanglanon sa kabataan mo kag sa inyo panimalay. Kag wala niya kamo ginapabayan. Ginahatag niya ang inyo kinahanglanon bilang bana kag bilang amay sa iya kabataan. The best para sa imo, Inday Loida, is ang pagpangamuyo. Hugot nga pagpangamuyo. Nga tandugon sang Ginoo ang iya balatyagon, ang iya pamansaron, nga mamarasmasan siya sa iya sala nga ginahimo sa imo. Panawag ka sa iya sa kahitaasan. Tawgang Ginoo kay anong ginhambal ni Tita Wilma, ang mahal nga Dios way nagakatulog 24/7 nga nagatamod sa aton. Tanan-tanan na hibaluan niya. Mabasa niya ang unod sang aton paminsaron kag sang aton dughan. Saksi siya sa ginsumpaan ninyo nga duwa sang bana mo sa atubang sang altar. Di ba? Makita mo, makibot ka lang one day. Makabugtaw ka. Ay, wala na siya gadali nga maglakataw. Ay, wala na siya ma-surprise ka lang sina. Kay nga, sa ngalan sang Ginoo, wala sang imposible. Kag, amo ginaiya, babara naman sa Wilma, amo ginaiya ang role or papel sang babayi. Amo gina ang papel sang asawa. Kinahanglan, kung ikaw isa ka asawa, mainantuson ikaw. Kinahanglan, magsakripisyo ikaw, kag ang pagpalangga sa pamilya, tubtob sa katubtuban. Sa mga iloy sang panimalay, nga palangga mong imuba na kagabataan, hindi ba na? Nagasakripisyo ka para sa kabataan mo? Nagaantos ka, ginaantos mo dirang tanan nga trabaho, tanan nga kinanglanon luto, laba pang limpyo para sa kabataan mo, para sa pamilya mo, syempre bana mo. Ginasakripisyo mo na pati kay kaugilingon mo, hindi mo na gani matipan, kay ginauna sila, tungod nga nahimo mo ina, kag nga ahimo mo sa ngalan sang paghigugma. Dira mo ya ginatindugan ang imo papel bilang asawa kag bilang isa ka iloy sa imo mga kabataan. So ara ina sa imo himua ina kag dalon mo ina sa imo pagpangamuyo sa Ginoo. Himuon mo ang pagsakripisyo nga ina makita ni Lord ang imo pagsakripisyo ay pamatian niya gina. Kay nakita niya ang imo pag-antos
Siya ang mangin maalam sa pagtandog sang balatyagon kag pamansaron sang bayna mo, tungod nga ang mabuot ikaw, ihatag yaman ang espiritu sang pagkamabuot, mapinalanggaon, responsable nga bana, nga ang palanggaon niya kag higugmaon niya ikaw kag ikaw gid lamang na. Magibot ka lang na pro muna siling naton. Hindi nga ma-pray ka kay Lord, subong lang kay mo sitwasyon mo kinanglan i-pray mo gid sa tanan nga tion. Kung ano man ang ginahimo mo, pero sa ginapangabay mo or sa ginahambal mo kay Tita Wilma nga bulagan mo, hindi isakripisyo ng desisyon mo nga ina nga bulagan mo sa ngalan sang kaayuhan sang inyo duha ka bata. Importante ang future sang kabataan. Importante nga ara kamo nga amay kag iloy sa pagdalag ko sang kabataan. Lain ang presensya sang amay kag iloy. Tandaan mo ina. Updang kabataan sa pagpangamuyo. Kagkabaluman ko nga bilang iloy wala mo ginapakita sa kabataan mo ang imo nga pag-ugtas kag pag-problema sa imo sinibana. Amo na iyang mga asawa, amo na iyang mga iloy, mainantuson, mapainubuson, alatan na iya, mapinalanggaon, kiti wala sa may makahatag lang na isang mga ginatawag nga unconditional love, kundi ang aton mga iloy. Amo na siling ko sa kabataan, mga kabataan, palanggaan yung inyo iloy. Pamo ka naman na, palanggaan yung inyo iloy, kang aton iloy, isa lang sa kalibutan. Kadamo sang mga iloy, nga pwede naton palanggaon, nga ara sa aton kabuhi, pero ang iloy, nga amo ang nagbunag sa aton sa kalibutan, isa, kag isa lang gid. Amo na nga, respeto, paghigugma, kag kabalaka, ihatag sa inyo iloy. Maabot ginang adlaw, marealisar nyo gid ina. Pero, inday Loida, kabay pa nga, nakuha mo ang pila kabahin sa mga panugdaon ni Tita Wilma nga makabulig sa imo. Una-una, hindi ko pabor nga magbulag ka sa iya para sa inyo duha ka kabataan, Ang tanan nagabago sa kalibutan, day. Wala sang permanente sa kalibutan. So, hindi ka magdula sang paglaom. Kay maabot gid ang tion nga magabago siya. Hindi man subong, hindi man buwas, hindi man madason nga bulan or tuig. Pero maabot ang tion. Kung kuhito na siya sang mahal nga Dios. Nga, ang imo responsibilidad, ginpabayaan mo. Muklat ang imo mga mata. Na, tandaan mo na, Again, sa imo Loida, madamo gin nga salamat. Kag sa aton man mga kauturan dira nga nagapamati, Okay gid na siya. Inyo man panugdaon, ara sa aton chat room sa mga naka-online, pwede kid. Sa ilang mga radio dira, sa inyo mga cellphone, pwede ninyo mapadala. Sa aton text hotline 0963-757-0874. Ay, oo nga mga anak. Mayong hapon lang dagali si ano ayo, si Inday Rona Rihida Traba. May lang kagapusing-pusing siya. Ga-monitor naman kami di relax para okay. Sa obligasyon mo was praying in the runs nga mangin maayo lang ang resulta. Totoo, Janice, keep strong. Kaya natin yan. Amo na yung kabuki sa kalibutan. Kinahanglan lang yan. Sir Alex Montesa, yes, mayong hapon sa imo ba na done share na siya kuno kag-like ko, Tita Wilma FB live stream. Salamat gid sir. Mayong hapon lang daga monitor siya kuno sa stereo sometime nagatimo-timo kag naka-online man. Kag ginatamyaw yaman da sila nanday Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo, si Chinky Dialagdon, si Sir Melili Uligo na sila na mga mag-kaberks, di ba? Salamat gid. Emilia Hiponia, mayong hapon man kag salamat. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na naghatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
Di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, On Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Bao, sila ni Miss Jane Candido Hildori, Tita Wilma. God is good. Okay na si Mother. Wow, Nanay Pert. Take off nanay naman ta sa kahanginan, na? Nanay Pert, dira sa may sumag, yes. Mayong hapon lang dira. Ma'am Jen Hildori, salamat man. No, good PM Tita Monitor Live subong from Barangay Takuling. Salamat gid sa family Toribio. Dira sa may Le Castillana. Halin kay Richie Toribio, salamat gid. Dira man sa may Puro Cruzal sa pamilya mong Qatar, mayong hapon. May damo gid nga salamat sa inyo. Inday Aisa, kay Tarik, mayong hapon lang sa bugos nga pamilya. Kay Subi Dumdo, mayong hapon sa Tenan. Siling ni Inday Marialyn Estravilla Heronda, tagod PM, tamyaw ko lang family Heronda. Siling niya sa aton letter sender, siling niya, hindi gid pagpabay bata muday may punto man siya. Di ba la? May punto man siya. Kag Roger Abacaro, no, natamyaw lang ko na mamuwing, natamyaw ko lang sa Dan Banwa Victorious. Sa Negros Occidental, ara lang sila kuno nagaupod man karon nga hapon. Kagkainday Lorna Tababa Habagat. Patamyaw ko mga upod ko sa balay sa FZO Subdivision Phase 3 sa may Kabangkalan City. Okay, kadtuan tanay aton sini sender, makadali lang, no? Pila ka mensahe para sa iya. Siling ni 8220, tama gid lay gay tawe, abi mo day Loida, amo man gid na ako nadangtan. Sinanay ang ginsunod ko. Gani after 21 years, nga gahibi ko, tago lang. Hasta nga nagbulagay kami, upod sa gwapa nga babae nga puwerteng pagpalangga sa akon. Abi mo, paglakat ko, grabe pangamuyo ko after 11 years. Mismo ang babae naghambal sa akon, puli ka. Sa laaton obra, gani amo na ang power of prayer. Gahibi ko now, gani indigid pag-awaya ba na mo. Palangga apagid siya.
amo na ang imo cross. Gani akon asawa, 8 years pag-alaga ko sa iya antes siya napatay. Gani, palangga ko ka mga bata ko. Palangga ko ka mga bata ko ya. Isa ko ka bata, toking nahatag sa akon kada Lunes. Gani indigin magbulag ha. Pray lang gid. O inday Luida, maka-inspire gid ang experience ni Tatay Tony sa imo, ha? Ang nakarelate gid si Tatay Tony. Kag ikaw makarelate gid man sa iya man sitwasyon. Tatay Ton, kabay nga ma-inspire siya sa imo. Na, Tatay Ton, salamat gid. Na siling naman ni 1478, Tita We, ang mahambal ko sa sender, ma'am, sa tanan nga problema, wala sang iban nga makabulig sa imo. Hindi na to, nadula. Napindot ko mong. Kundi ang Ginoo, ako mismo damo na agyan. Pinaka-worst nga problema. Pero sa kada problema, sa Ginoo, langgid ko gadangop. Wala na sang iban. Hindi gin mag-surrender sa pagpangamuyo. Bisan ano pa kadugay. 1478, salamat gid. Ma'am Loida or Inday Loida, ha? Magka-relate ka gid sina. Kabay pa nga matandog ikaw sa ila sini mga panugdaon. Siling naman ni 8196, good afternoon ta sa sender. Pray siya. Magbuot kag magbag-o iyabana, i-touch ni Lord kag tun-an niya gid nga palanggaon iyabana tungod na lang sa ilang mga bata. Salamat gid ta. 8196, madamo gid nga salamat. Okay. Hello 72309, salamat gid. Siling naman ni 6989, to stumble twice they say the same is proverbial disgrace, except the reality behind your life right now. Okay, salamat gid sa imo Junjun. That's life, di ba? Amo ginang kabuhi ta. Tama gid laygay mo day. Tama gid ko laygay mo day. Salamat gid. Siling naman ni 5316, papilion mo siya kung kamo nga pamilya niya or ang bisyo niya, kag kung ano iya sabat, dira ka magdesisyon para sa imo kaugalingon. Ina naman opinyon na 3716, madamo gid nga salamat. Mayong hapon, Tita Wilma. Sa kay Loida ahay, ikaw ang nagsuffer sa consequence ng imo pagka masinulundon sa imo ginikanan. Nga ang tuyo kuntani nila ang imo financial security. Pero kay ara na ina, you have no choice but to pray and submit to the Lord everything. Magluhod ka kag magpakitluoy sa Ginoo nga siya ang maghikot sa imo bana. Cause with God, nothing is impossible. Claim it. Salamat 1964. Si Tita Weyaga claim gid sina. Loida, i-claim mo gid ina. Na, salamat gid. Kay Papa kay Mama Rufina dira sa Hilunggan. Mamusta ka mo dira Vimar, sang La Carlota, may damo gid nga salamat. Abaw nga mga anak. Okay. Hay, tandog naman ilang malumok, kag ang ilang ila sining ano na gani? Ang ila sining ang ila sini pusong mamon, siling ni Clover Aguirre. Hello Tito We, good noon. Amo gid na iya kung damo ka kwarta. Everything you can buy. Move on ka lang sa pagpangabuhi. Anhon mo ang gwapo. Kung gutom ka man. Ay, Clover, salamat gid. Na? Siling naman ni Ma'am Virgie, mahambal ko lang sa sender to we. Ay, nabasa ka na, maligo ka na lang gid. Kag batuna na lang hugot sa imo tagpusuon para sa anak ninyo. Correct. Kag hindi ka magbulag sa iya, importante, wala ka ginasakit. Pray mo lang kay God. Sender, ang imo ba na? O, di ba, Tita We? Yes, Ma'am. Thank you, kid. Siling na Ma'am ni Mama Ana, sa sender bawday, pansaron mo, kid, kung anong maayo. Ha? Hindi mo pagbaya. Hindi magdugay kung bulagan mo siya. Pensaron mo ang mga bata. Wala ka man lang ginasakit, magpangamuyo ka.
mabuot ka man, pangamuyuan mo gid ang batasan sang bayan mo. Pangamuyo, importante. Okay, so salamat gid na. Shout out sa taga Barangay Santo Lila Binagistupad balay ko nagapamati man sa imo. KJ Cristobal, salamat gid. Ay nga mga anak, pamati ang advice ni Tawe kon kay sakto ginambal ni Mama Ana. Ay nga mga anak-anak mo. Siling man ni Panoy Siloso, ta Wilma share ko lang kay Inday Loida. Ara na isa pa may bata ka mo, pabayida ba na mo Mabot ang time, tak-an gina siya. Oo, kid, no? Paubos kag batunon ang tanan. Pray gid kay God. Agwantahaan to sa para sa mga bata mo. Ang ila future, ang ila future ang imo atubangon. Okay. Di na to. Kinanglan nila suporta sang bayan mo for financial. Wala ka obra. Makaluluoy mga bata mo, Loida. Paubos pa. Paumod. Tanan may katapusan. Relax. Pabayida. Ha? Mamay pa. Okay, salamat gid na. Nga mga anak. Salamat gid Panoy Siloso. Okay, so pilain na sa mga mensahe. Amiyari pa diho. Na? Dahil personal reaction ini. Na? Mayong hapon lang dahil. Nasubuhay na kumamati kay insaktong hambal mo nga ang nanay lang makahatag sang unconditional love. Hindi sa kaso sang tatlo ka bata diri sa amon nga edad to duha, anom, kag 8 ka tuig bala. Hindi ang lalaki kag babae kasado, pero hindi rason ibaylo sang 38 years old nga iloy ang kabataan niya sa earthly happiness niya kay siya gid naghatag sang motibo kag nagpatol sa 21-year-old nga may palaabuton pa bala nga bata kay gabusong ang babae nga minor de edad. Agin share man bulahan niya nga iloy si Loida na kayara siya para sa mga bata niya. When the Lord touches the heart and mind of your husband, things will be better for your whole family. Wala nagakatulog ang Diyos. Na? Ma'am siya, na, salamat gid. Kabay pa nga ma-inspired ka Inday Loida nga magpakabakod ka sa sitwasyon mo subong. Na magpakabakod ka gid para na lang sa kabataan mo. Okay, ma-horoscope kita, pero manamyaw tanay happy birthday. So, happy birthday sa aton mga celebrators for today. Na? Happy birthday kay Jose Heherson Lapinig Junio. Halin sa Stone Heaven, dira sa may Granada. Happy birthday sa imo. Kay Inday Chrissy Joy Cerveza, halin kay Nanay Letter Cerveza. Happy birthday. God bless sa inyo. More blessings, good health, and more years to come. Ma-horoscope kita. Kagang horoscopes ng aton mga celebrators for today, Nobyembre 10. Sa nag-celebrate sang ila birthday subong, ay magadamo pagid ang imo sini source of income kung magmapisan ikaw. Madugangan pagid ang imo nga mga propiedad kung may ara ginman, kung ginasunod mo ang ginasugo sang imo kapalaran nga ikaw ang magpaninguha kag magbakas para sa imo maayo nga boss damlag. Hindi mo lang pagkalimtan nga material lamang ina nga bagay nga dapat handumon kag hindi dapat i-prioridad. Okay, so ang mga celebrators for today zodiac sign Aries. Yes, mga Aries. Amo ini mga natao Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, ikaw ang masunod karon nga adlaw. Birthday mo na. Bisan sino ang mangindi sa gusto mo, wala sang mahimo, kundi mariklamo sa tago. Ang advice nagasiling, kinahanglan ikonsiderar mo man ang balatyagon sang iban. Mas swerte nga mga numero sa mga Aries, 11-19, 20-24, 29, kag 34. Your lucky color is black. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, mga Taurian, amoy ining mga natao Abril 20 to Mayo 20 inyo horoscope nagasiling amoy ining adlaw nga dapat umpisahan mo ang imo pagkinot tungod hindi lipod sa imo ihibalo na nga sa malapit nga mga idadlaw
damo ikaw sang galastuhan. Kinanglan na matamat na, Taurus. I'm sorry. Pasensya, wala gid na control, na? Basta magmala na siya tapos gid. Okay, Taurus, mga masuwati nga mga numero, just 20, 21, 24, 28, kag 38. Your lucky color is violet. Katuan na ito ni zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini naman ay tao Mayo 21, tubtob Hunyo 20. Ari, ikaw Gemini, sunod sa imo horoscope, sa inyo horoscope, pangitaa ang banas nga sa diin ikaw ang magasuporta kag makigbuyilog kag maangkon ang malipayon nga pag-inupdanay. Ang mga problema maariglo mo ina karon nga adlaw. Amoy nang pahanumdom sa imo sang imo kapalaran. Masuwati nga mga numero sing Gemini, just 12, 15, 27, 32 kag 35. Kadtuan naman naton ang zodiac sign nga Cancer. Yes, ang mga Cancer amoy ning natawo Hunyo 21 tubtob Hulyo 22. Naanad kabi, no? Naanad ikaw Cancer nga balik-balik nga makahimo sala sang isa ka tawo, okay lang sa imo, pero tungod nakahibalo ikaw nga amo na siya, na kung pwede hindi mo anay siya pagtulirahon, na tan-awon mo ang sitwasyon kag ipanawong mo sa iya. Kay iya na marealisar nga sala siya. Cancer, just 16, 20, 21, 22, 26 kag 28 mga maswerte nga numero. Red is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Karon ya Leo makontrol mo ang sitwasyon. Ang advice lang gid nagasiling. Tagaan mo importansya, ang pamaagi nga mas iya mapuslanon kag makabenepisyo sa tanan. Mas wati nga mga numero sa Leo, 2, 17, 25, 31, 35, kag 42. Orange is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Virgo. Ang mga Virgo, amo ining mga natao Agosto 23, tubtob Setyembre 22. Yes, ano man, mga Virgo, ba dumaayad-ayad ang dalagan sang imo sitwasyon subong kag tungod ina sang imo man pagbakas padayon na suno sa imo horoscope kay magabag-uman ang dalagan sang imo kabuhi kag ikaw ang maga-asenso. May suwerte nga mga numero 16, 23, 24, 27, 30 kag 41. Virgo, your lucky color is white. Kadtuan naton ang Libra. Ang mga Libre naman, mga nataw Setyembre 23, tubtob Oktobre 22. Yes, mga Libranian, ibalik mo ang ato balang na pangindian mo na amo ina ang hilig mo nga baw kadamo gid sang nagakontra kay abi bala nila nagahandom ka lang sa mga material nga bagay pero hindi gali. No? Kung ano pa na pangindian mo, muna gali importante sa imo ka makabulig sa imo. Mas wati nga mga numero sa mga Libra, 15, 18, 22 kag 27, 39 kag 40. Green is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Scorpio, Oktobre 23, tubtob Nobyembre 21. Hindi kaya magpareho sa kalabanan dira sa imo palibot nga nagapabulag-bulag kung nakahimo sala na hindi kaya kinahanglan palapitan mong nakasala kay nga hindi kaya konsentidor. Gani ang sala dapat adlungon bisan sino pa ang masakitan. Okay? Mas wati nga mga numero sa mga Scorpio, 14, 20, 21, 26, 33, kag 36. Your lucky color is yellow. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 22, tubtob Disyembre 21. Ang tanan mo nga puwersa, kag ang imo pamensaron itutok ina tanan sa imo trabaho. Iban pa nga bagay ay hindi pagsapak ka, no? Kabiga na lang ang mga ina nga
daw ginatentar ka lang para magubang imo concentration. Okay, mga maswati nga mga numero sa mga Sagittarian. 15, 21, 29, 31, 32, kag 38. Your lucky color is purple. Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Aha! Ang imo kaugalingon nga himuon, iduso ina para matapos mo. Kag hindi ka maghinulsol nga ginpabayan. Hindi mo ya pagpakita nga mahuyang ka na kinahanglan buligan mo ang kaugalingon, i-push mo ang kaugalingon mo. Kag magwa ka sa imo kaugalingon nga shell, kag ipakita nga masarangan mo ina nga klase sing trabaho, Capricorn. Yes, maswati nga mga numero 18, 22, 24 kag 25, 37 kag 41. Pink is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubto Pebrero 18. Yes, Aquarian. Bisan nga masako ikaw sa imo ginatrabaho dira, hindi mo man malikawan. Nga makapamensar sang malayo nga naman anuman, no? Amo inang klaro nga pala tandaan nga ikaw ginapa-abroad sang imo sini nga kapalaran. Hindi, no? But sing ganun, nagapangluguyawan, niya bilang pamansar mo kay malayo, abi mag-focus ka sa ari lang. Aquarius, maswati nga mga numero 9, 12, 17, 19, 20 kag 27. Beige is your lucky color. Kagkatapusan natin yung zodiac sign Pisces, ang mga Pisces naman na tao Pebrero 19, tubto Marso 20. Are, hindi mo pagatubangon face to face ang imo mga kaaway Pisces. Magadaog ka kung nagapa kuno-kuno ka nga mahuyang, gani be brave, no? Kaysa sina nga pamaagi, sobra gid ang pagsalig nila sa ila kaugalingon. Kinahanglan magpakabakod ka. Maswati nga mga numero sa mga Pisces, 11, 16, 29, 34, 35, kag 41. Your lucky color is blue. Batian ta, tananaton nga mga zodiac sign at untag sa ka-zodiac sign para man sa ituntag sa ka-horoscope. Relax. Impontule stress, ay itun anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yan. Okay, so wala na itong malabutan pasensya na sa pamilya Heronda. Salamat kag maayong hapon. So wala na itong malabutan nga mga mansay dira pasensya pero ti una sang pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpangalagat sa This Is My Life sa webs nga edisyon. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Matthew chapter 3 verse 2. Repent, for the kingdom of heaven has come near. I can't say goodbye. Buwas na naman, may damogin nga salamat standby sa may tahong nga drama. Mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. I would die deep in the heart. Aksyon Radio!